Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday, Biyernes mga kaaksyon, Pebrero 11, tuig 2022. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining Udto nakatsibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Ro sako-sakoon tani kay daw kulabos kita sa tiyempo mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, sa mga kaaksyon ta sa Negros Occidental kag Bugos nga riyon size, kamusta kamo ya mga kaaksyon sa kanginan nga naga-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial? National Vaccination Day gin palawig tubtob Pebrero 18. Governor Lacson nagahulat sang explanation sa mga opisyal sa banwa sang San Enrique kung nga wala sila iyasang nagpabakuna sa unang adlaw sang National Vaccination Day na ubos na tanan. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon, madamo nga mga posters sa mga kandidato gintapik sa gwa sang designated posters area ginkakas Commission on Election sa ginpatigayon nga Operation Backlash sining adlaw. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, sospetsado nga nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sang shabu na diskubrihan sang kapulisan sa Police Station 8 nga ang serye orang serving nga busing ara sa sulod kuno sang BGMP sa Takuling. Grabe nung busing sa sulod sang presuhan niya, gatransak pa mo. May mga tao ya sa guaya. Ay, terrible. Kag din ni naghalalil ng sabone, kadamo-damo, mga worth 5 million ang nadagit sang kapulisan ta sa operation nga ginpatigayon sa syudad sang Victorias kag diri sa syudad sang Bacolod.
Ay, puwerte nga siya bu. Sa nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon na Brian Morden, mag-asawa nga NPA, upod ang duha nila katuig nga bata, kag isa pa nagsungka sa mga otoridad. Kag bata ho, patay amay pilason sa mga aksidente ang motorsiklo sa Banwa, San Salvador, Benedicto. Sa balita naman sa patrol, gabalita ni Aksyon na Eden Abuso, 99% na sa mga PDL sa bugos nga Western Visayas o kung Region 6 na bakunahan na res bakuna sa selda para sa booster doses ginapatigayon. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib, maki-update ato korona, pediatric vaccination para sa mga edad 5 tub 11 anyos, mag-aumpisa na sa palabuton nga Lunes, Pebrero 14. Sa balita naman kay Aksyon, Elson Patinio, sa unang distrito sang probinsya, 3 ka mga barangay ang nagdugang sa 8 ka mga barangay drug cleared sa Banwa, sang Calatrava, matapos ginpatigayon nga Regional Oversight Committee deliberations. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, mga kandidato sa 2022 elections dapat magtambong sa mga debate. Suno sa PPCRB, Vice Admiral Eduardo Fabricante ginapuan bilang bagong OIC sang Philippine Coast Guard. Isa pa ka brand sang COVID-19 antigen self-test kits gin-sertifikahan sang Food and Drugs Administration. Kag SAP sang DSWD ginaduso nga i-exempt sa spending ban sang election. No, ti way managuro ambot kun part pa ni kay ti DSWD gobyerno kag sang way pa ang eleksyon sige na panagtag sang SAP ti karon para siguro lang hingyo man sila nga exempt ini or ipaiway ini ang pagban sini sa tiyempo sang eleksyon. Ang taon taniya kung ano ang mapabutyag nila sini. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining programa by Aksyon Radyo Bacolod Facebook page Aksyon BBB. Kay tirahon tanang karon dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero kita naiho kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o STL sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Friday, February 11, 2022, size kag 28, liwat 6 and 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaksyonta nga nagapamati sa sining udto kay Mr. Milili Oligo, kay Toto Tan, Mario Garay, salamat gid sa pag-monitor. Rodora Sioko, Maria Victoria Paredes Ngo, kay Merns P. Hogan, salamat gid Merns, no? Kay Dilaus, Maria Leia Marabayles Banaglorioso, Glady Bibi Constantino, Rowena Castillo de la Cruz, Niepes E. Jasmine, Madam Virginia San Antonio Penda, kay Diding Alojamento, Toto Tan, kay Reggie Bigot, Alohipan Ledesma Perolesa,
sa kay Madam Georgia Gargasaran, Madam M. Sabuso, kay Carla Argoncilio, no? Carla Agoncilio, monitor man na. Kay Daisy Santoyo Lisao, may lang nga pagpamati Daisy, Doktora ni Noel E. Ho Kami, no? Munisyaw Kami. Rodor, kay dali lang, no? Kay ginapang utod-utod nila eh. Hindi tama ko na ni. Kay dali gid lang kay nabasahan ta na ni. Kay Remark Torino, may lang nga pag-monitora dira sa Torino Resort, si Rachel, Remark, Annabel, and Marilo. Tanan sang Torino Resort sa Barangay DSB. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Kay Remark Torino. This is Santoyo Lisao. Pamati sila kuno San Miguel. Kag sa amay niya sa Bago. Pamati man si Nestor Santoyo. Salamat, Gid. Idilaos kag Nanay Isabel. Kay nag-monitor man sila. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda from Silin Home. Salamat, Gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And daligid lang Aluhipan Lidesma Perolesa, pilisning lang dira sa Barangay 1 Isabela, Aluhipan kag Ledesma family. And sa kay Rowena Castillo de la Cruz sa Purok Masagana, Barangay 6, Bacolod City, salamat, Gid, no? Diding alohamento from Antipolo, Pontevedra, Mr. Milili Oligo, kay Vanessa Mayo, kag Doc Mata Mayo, kay Jinky de Aragdon, may lang nga pagpamati, kag Noel Amara, kag Alex Montesa. And sa kay Glady Bibi Constantino, may lang nga pag-monitor, no? Joselino Constantino, happy birthday. Dara sa Barangay San Miguel, Lacardotan, Glady Bibi Constantino nagatamiao. Ayos, sa kay Madam Georgia Gargasiran na sa. And Mario Bacauco Irad, may lang nga pag-monitor. Thank you, Gid. And Leonila Tarosana, corner gatos Lao San Sebastian, ara lang dira monitor man. Sige, daligid lang mga kaksyon, standby yan kay matagtapi na ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone. Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga Bulig! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad standby aksyon Eden Abuso sa patrol live extension coffee mix anay kita no kayang
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyong Mga petitioner nga kakason sa listahan sa mga butante sang Commission on Election ang mayoralty candidate nga si Albi Benitez ginpaboran ini sang korte ang or wala ginpaboran sang korte ang apelasyon sang sining mga petitioner bato kay Congressman or former Congressman Albi Benitez, no? Baligin dismiss ini pagi sa kay Ana Celeste Berna, presiding judge, mga kaaksyon. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso, 99% na sa mga PDL sa Western Visayas na bakunahan na. Res bakuna sa selda para sa booster doses ginapatigayon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Aksyon Rex, 99% sa mga persons deprived of liberty sa Western Visayas na nakabato na sa ila sini nga first kag second doses ng COVID-19 vaccine. Kag nagapadaan ng rest bakuna sa selda kundiin ginahatagan na sang booster doses ang mga PDLs. Sunod kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duvilio, ginatinguan Manila nga tanan nga mga newly committed nga mga PDLs ang mabakunahan kontra COVID-19 agud hindi mangin rason nga maglapta ang COVID-19 ang virus sa mga selda. Dugang pa mismong ila personnel ang nagapatigayan sa pagbakuna kag nag-request lang sang bakuna sa local government unit. Ginapreparan naman sa kay Duhilio ang pasilidad sa ginapaabot pagbalik sang face-to-face visitation kung magdubo na ang COVID-19 alert level status. Sa karon, may isa na lang ka PDL ang positibo sa COVID-19. Pamatinaton si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Yes, ongoing. Actually, booster na, no? Gaya ng aton yung mga PDL, almost 99% nga fully vaccinated ang mga newly committed. Ang aton ginapatigayon, subong ang aton nga booster dose. So, actually, may res bakuna kita. Ang nauna actually ang Bacolod, gani ang aton big jail sa Bacolod na naka-booster na. Dire sa Panay, sa ongoing pa lang ang aton nga mga booster dose para sa aton PDL. Yes, so aton mga big jails dira. Iban nga cities, so ongoing man ang coordination nila sa ilang respective LGUs para sa booster shot. Actually, ang aton man nga personnel ang nag-conduct sang vaccination. Like diri sa Panay, yesterday may ara kita res bakuna sa selda through sa collaboration sang aton Department of Health. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Abuso. Mga ka-aksyon, din ka man sa pilas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol. May koneksyon sa mahigko nga kolon ng manubong nga immunity. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace. Sa balita ni Aksyon na Eden Abuso sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Madamo nga mga posterso sang kandidato nga gintapik sa gwa sang designated poster area ginkakaskay na sang aga sang Commission on Elections sa ginpatigayon nga backlash operation mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Natala na Aksyon Lex nga padalaan sa communication ni Attorney Rivo Sorbito. No? Ining mga private lots kag mismo kampo kag individual nga mag-candidates nga may ara sang dalagkopan nga mga posters nga nagkarabilin no? Kag ginatapik sa pinaka mga billboards diri sa palibot sang Metro Bacolod. Although nga niya sini sa lokal, ging klaro ni Sorbito nga sa March 25 pa maga-epekto ang pagkakaso kung pag-take down sini sunod sa iyan. Now, karon nga adlaw sa ginapatuman first implement sa COMELEC upod sa nagkalain sa gobyerno na pagpatigayon sa backlash operation. Kalabanan ang sumek sa ilagin pangkakas ining mga posters o campaign materials kagin pangkapit ka sa mga postes ang kuryente, polos ang kahoy, ining mga posters ang ginapahantang sa gwa sang designated poster area. So taran rin nga malabayan kaila sa COMELEC upod ang DPWH, PNP, kag City Engineer's Office, ginpangkakas nila, duha palang lugar ang ginagyan nila, bata palang rekta dislakson, pinabuta ng gindala nila ng mga salakyan ng Satex. Perte karamo, sunod kaya ni Servito, sa mga nagpantapik sa nila sinimag campaign materials sa pinagmalugar dispalibot sa syudad. Na siring nga may araman na mga posters nga regular size o kung nagsunod sa ginatanugyan sa kumalik o galing lang ay ni sila ginbutang sa mga postes ang kuryente rason na bisan local candidate ini sila ang dala no kung kakasman ang ila sini nga mga posters. Subo sige pa ang ila sini inventory agud may baluan kung sino sa mga kandidato ang may pinakamadamo naging napatapik sa mga lugar nga wala gindesignate sa COMELEC. Yari si Attorney Rivo Sorbito. Actually, damo kita nakuha, no? We started naman ang actually sa Bata, intersection Bata, and then dire kita along Lacson, no? Ginasige pa sa mong inventory sa aton nga mga na-confiscate nga illegally posted campaign materials, and sadly, no, we also saw huge billboards pa tarpaulins nga wala pa gyapon na take down sang aton nga mga kandidato or sa ilang supporters diri sa aton sa local, no? Okay. So ini mga dalagko ning tarpaulins, as I have said before, na woodline niya para sa aton magkakas, no, because there's a very high risk involved ni kay tabang Kung saan lang selection na palayag ni Atty. Sorbito, so sining nga may nadlaw na tarana nga mga padala siya sa communication, hindi lamang sa mga kandidato kung sa ila sining nga kampo headquarters, kundi lakip na mga private individuals nga may aras ang dalagko gid nga mga posters nga ginapahamtang or billboard sa sulod sa ila property. Di pila pa, din palang silang area kay na? Bata pa lang, labot ng silakson, ay pato sa iya mo sa circumferential, buta na silakson nila. Circumferential to, bulak to mo. So, ang ining mga local candidates siya, for Bacolod, sigurado kakasgin ni, hindi pa campaign mo. Ang mga national, ang mga party list nga nagsunod sa guide sang COMELEC, hindi na makakas, pero sobra-sobra nga mga tarpaulin nga ginpamtang kakasgid na. Kakasgid na, ang sa lugar mo na ito malabayan na kung designated area. Kakasingilan nila, galing kay siling yung bumuta mo sa lakyan mo. Damo, gidya mabuta, ginaslakyan nila yan. Siling ko galing pwede ka pa ayaw mga trisikad sa talang din o gapin. Hindi nagali na nila mabutang sa sikad nila mo. Galing siling niya tapusun na niya. Di magtapos ang eleksyon eh. Di pa nagtag na daw sila, tarpaulin pa man ang daan. May kamahal sila, no? Oo. Pagbabralan taga na sa negosyo, ta siguro na ito, nabod na yan. Sila ito may sponsor eh. Kwan lang eh. Kwarta lang na iya. Kung may kwarta, kapos na.
Yang mga kuning nga mga billboard sa mga local candidates, ipa-take down ko ni pagkakas on March 25 pa. Balita gikan. Mayara gani sa Lakson da babaw gid building yo. Oh, damo da. Damo da ya. Ari di sa dalong stasyon na yun, maglabay ka na sa Lusing, kadako di sa dalong stasyon. Agale, sa mga building gid ya mga dagko nga building sa Lakson. At tutos babaw yung kwanti lang man to sa kaon sang manugkuan na. Oo, kag delikado sa mga nagalabay eh. Gani. Nali ko rin magatsi, nagagmapalit, nagigko sila. Kundi na, mula sibuyas. Ilang taon na niya, sunod ka lang nadlawin. Doon nationwide ning kakas operation, ning baklas operation, isang Comelec mo, nationwide bla mo. Tani, kalang kumilik may kabudayan ng Sunrex. Since kawais na yung mga tao, may naitad pa na mo. Tawag kong salakyan gidi. Kag salakyan. Daw nang hulam ng to sila sa City Engineer's Office to. May boom truck sila kay para nga May boom truck. Kay kung Parang wala ka taas, sila, pwede nila makakas na lang. lagan mo na sa taon babok. Nahulog pala karon nagkog na sibuyas Bombay. Ang mga aksyon guys, ang balita gikan sa Comelec. Aksyon at tay hupon ng aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center kay Momar Sartaguda, may lang pagpamati Momar kay Bibi Gregorio Yolo dira sa DSB, no? Pwede ba lang maghubi na may dadidad na pwede gid. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Police office kita mag-asawang NPA upod ang duha ka tuig nga bata nila sini kag isa pa nagsungka sa mga otoridad kag sa bata or sa DSB sa Barangay Don Salvador Benedicto, bata ho patay amay pilason matapos maaksidente sa motorsiklo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex pinasahi nga pagsungka sining mag-asawang ginalegarlon sa miyembro sang New People's Army kay magluwas nga bitbit nilang isa ka kalibre 45 bitbit Manila ang ila sining anak nga nagaedad sang duha ka tuig. Aksyon Rex ini sila ang nagsungka dito mismo kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manungbo, ang battalion commander sang 6th Special Action Battalion sang Philippine National Police nga nabase sa syudad sang Sagay sa pagkooperar man sa Sagay City PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Ining nagsulong ka mag-asawa nga si Ka Niki kag Ka ay zagid lamang. Ini hindi matuod nila nga mga ngalan kag ang isa pa diri amo si Ka Alan. Action Rex. Ini sila ang
miyembro sa NPA sa madugay ng panahon kag porte naman ang ilang sining serbisyo. Sunod diri sa kay Manungdo, ang rason ni Kaalan ko nga nagsungka ini bangod nga suno siya madugay naman silang nagapakig-away sa gobyerno pero wala mangyapon nila makitaan kung ano ang ila sinig na pangita Aksyon Rex. So si Alan may bitbit man ini nga isa ka kalibre 45 kag mga bala. Ang rason naman sa mag-asawa nga si Nikki kag Aiza luyag nila nga hatagan sang maayo kag siguraduhan ang was damlag sang ila sini duha ka tuig nga anak nga nahimo gid ini nga yara sila sa kabukiran Aksyon Rex. Kining si Aiza wala siya dalang nga armas kay nagaserbi gid lamang ini siya nga medic sang NPA sa sur nga bahin sang probinsya Aksyon Rex. Aring palayag ni Manungdo angot sining ila sining nga pagsungka. Dalawa ay magkakaroon na natin yung anak nila. So ano daw yung pakay nila? Bakit nagsuringan daw sila, sir? Doon sa kay Kaalan, parang niya wala na siyang direksyon. Tapos kasi parang struggle na rin sila at nagkakaroon na rin siya sa buhay niya na binabalik-tagkat siya ng armada dito na sumama ulit. So, off-hand na i-decided na saan na lang siya mag-surrender. At nakikita naman po na sa mga division na magiging isang surrender ito sa gobyerno. Yung pangalawa naman po, yung sa mag-asawa, nag-expression nila yung kanilang anak, yung dalawang taong anak nila, at ayaw po nila nag-iwanan. Kasi po, sa armado, bawal po nila nagdalang ng mga bata. So, yung na kayang iwanan. At nag-decide po sila na mas matindi itong mamahal nila doon sa kanilang anak. At least na lang yung kinabukasan ng anak po nila. Ang palayag ni Manungdo angot sini samtang sa ibang mga balita dito sa Banwa sang Don Salvador Benedicto patay diri ang isa ka minor de edad samtang ang amay niya diri pilason matapos nini sila nga duha ang naaksidente sa motorsiklo. Nagluntad ini nasambit iyang aksidente dira sa may barangay Bagong Silang Don Salvador Benedicto kahapon sang aga. Ining napatay sa nambalta na minor de edad 17 anyos amo ni siya nagamaniho sa motorsiklo samtang iya sila nga amay amo naman si Bador Kanoy legal ang edad tara nagapuyo sa may sitio Udyong sa Moman nga barangay. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Beverly Canto, Deputy Chief of Police ang DSB PNP. Ining mag-amay naga-travel ini sila, nagasunod sila sa isa ka dump truck nga may kargang balasa nga ginamaniho naman ni Rene Libre na pumuloyo sang barangay Bago katupad lang nga barangay. Naghana nga mag-overtake ini nasambit iya nga mga biktima sining dump truck o galing may nasugata nga isa ka tricycle kaga didto nga nadulaan siya sang control. Gusto ko taning magbawi sa dalan o galing na nakatabinas ini siya kag didto Aksyon Rex nagkadto sa gutter pagka dito na sa gutter sa kahadlok sang amay naglumpat ini sa iya nabilin ang iya sa nga bata kag didto na nga natumba ang motorsiklo pagkatumba didto gid dumasok sa idalong sang dump truck sa diin ang resulta na lapakan gid ini siya Aksyon Rex. Ari si Beverly Canto angot sini. Ang particular accident kinatabo involving isa ka motorcycle na ginamaneho sa isa ka minor nag-akas siya ang iyong tatay. Ang vehicle to amo ang ni siya loaded siya sa hindi ko sure kung malas or total to ang karga niya from Bagong Silang going to Bunga. So nasabuhay ni Brian sa dalan sa Puro Kumayan, barangay Bagong Silang, Don Salvador. Okay. So, bali nag-attempt ini siya si Vehicle 1, ang motorcycle, nag-attempt ini siya overtake siya kay Vehicle 2. And then, naalang-alang siya kay may tricycle pag itinasugata. So, ang matibot siguro ang tatay, naglumpat din siya. Naglumpat siya rason na ilaan sa kalansi ang driver
Ang palayag sa nga polis sa DSP kahapon, Aksyon Rex, may kadungan manining aksidente, patay maniho dito mani sa may area sang Kandoni. Isa ini ka volunteer palang teacher nagluntad ining aksidente sa Purok Orchids ini barangay Banga, Kandoni. Ini napatay si Giselle Cabildo, 38 anyos. Amo ning pasahero kag ang nagamaniho sa tricycle ginasakyan niya si Jemen Valdez, 59 anyos. While nag-travel ni sila padulong sa Sipalay, medyo curve ang dalan sa lugar sang aksidentihan nila na kabungguan na nila Direction Rex ang isa man ka truck nga puno sang tubo. Bangod sang tuman nga impact Action Rex na tabog ining si Cabildo kaginbawian gid sang kabuhi. Ang driver subong sang truck na si Anthony Gadudo, 64 years old, ang ara na sa kustodiya sang kapulisan Action Rex. Pakaranan ko ni sapon ka sa gabi nga may ara sang pag-bunanay kag lutanganay sa Silay kag sa Lakay Lota, may isa ka bangkay nga nasakwan nakabit sa puno sang kahoy pero nagapanimaho na kay mga masobra na pulo kadlaw ini siya nga nadula Action Rex. Mga balita sa Nokpo, Action Brian mo na nag-report, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nukpo. Aksyon na din abuso sa Kapitolyo. Standby Aksyon Eric Magbanwag kag ang atong sining mga out-of-town reporters. May tisi anay kulang balang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization,
Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Gian Resisio, may lang pag-monitor kay DC Santoyo Lisao. Gatamyaw lang sa kuno sa iya amay sa Bago City, si Nestor Santoyo. Thank you gida. Jolie Militado Patrimonio, salamat man. Jonel Halyurina, no? Salamat gid Jonel Halyurina. And Liberty Benito Nobaldo dra sa East Home 4 Mansilingan. Salamat gid. Jinky Dialagdon, happy birthday lang kuno kay Biboy Villasora. Happy birthday Biboy Villasora lin sa kay Jinky Dialagdon. And Kairos Flake, monitor lang siya sa Isabela. Salamat gid Kairos Flake, no? April Joy Binaflor Gaston, salamat gid ga monitor sa sining mga inoras. Merna Palomar Carbajosa, salamat gid. Donald Cabasag from la City Insurance Office, La Carlota. And Cathy Veer sa kay Elizabeth Gamala, salamat gid. Jocelyn Libon Dispoho, Elvera Hilogo, Christine Minias Villalobos sa kay Tinina Marhen. Salamat gid Tinina Marhen from Hong Kong. Ay, pwerte Sige salamat gid dagang salamat sa inyo tanan-tanan. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Sugar. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya din siyang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa Aksyon, si manager, suportado din katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 11 ng aton oras, kadtuantang balita ni Aksyon Ida Naboso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa National Vaccination Day, ginpalawig tubtob Pebrero 18. Goblakson nagahulat sa explanation sa mga opisyal sa San Enrique kung nga wala ini nagpabakuna sa unang adlaw sa National Vaccination Day. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex naglamot sa 15,370 ang nabakunahan nga nagrente sa unang adlaw sa National Vaccination Day. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon, ginpalawig pa ini tubtob Pebrero 18, rason nga iya naging manduan si Dr. Ernal Tuimbang nga padayon ang pagbakuna kag himuon ang tanan agud na ingganyo mga pumuluyo nga makigbahin sa sini nga programa. Dugang panilakson, paagi dire, mabalik ang focus ng probinsya sa pagpabakuna. Ang natunga ang atensyon sang naglaslas ang Bagyo Odette kag madamo ang nagkalabiktima. Ginaulat man ni Lacson ang pathag nga rason sang banwa sang San Enrique kung nga wala sang may nagpabakuna sa unang adlaw sang National Vaccination Day. Pamatinaton si Governor Eugenio Lacson. We had 15,000 vaccinated sa first day. And I think the National Vaccination Day has been extended to February 18. So I have already asked Dr. Ernel Tumimbang to continue with the NVD. Hopefully, we will be able to bring back again the focus on vaccination. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso mga aksyon, din ka man sa Pinas, laguton ka sa ngamon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Eden Aboso. Kadtuan tanang balita sa Bacolod City Police Office, si Aksyon Eric Magbanwa. Update sining suspect balang nga nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sang shabu. Kagabi na diskubrihan sang Police Station 8 nga ang survey nga busing ara kuno sa sulod sang presuan sa sulod sang BGMP sa Barangay Takuling. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, may ara pa, no? May ara nga? Nga para sa Ayo di purma. Kung may ara pa nga nabilin sa sunod sa may ara pa nga nabilin nga BGMP. para buto, no? Ah, okay. Ati okay. Siguro sa simana naman Aksyon Rex na, no? Ah, gali. Wala kakakaon talaga kung perperminimihon, basi kung way nagit kita, no? Ara pa man si Iber. Ayo di purma. May nalakalakaon ng bulaw. Nakalakaon talang ni, no? Kay basi kung madunlan kita, no? Kag malumos kita, kag magbutuan na, kung ula na, no? Wala na pilin. Para pag-abot sa 15. Yes, may i-data. May ara Na pa. may i-date kita si Rex, no? Martes gali. Sa Martes kada son simana, ang 15. Ang 15, ito isa 40 sigurado na Aksyon Rex, no? Ah, sigurado? Buti yung payday, Mother's Day.
Oo, Valentine's na laktawan ko pang Valentine's Day ba? Ayo di Wala purma. pinakamuntante sa kabuhita, sa katuig, isama lang na po. bisan tuod sako na ta perong Valentine's Day ya. Ara kinaya, permi sa plano ta. Kag bisan paano mapabatsyag tabla sa mga ginikanan. Hindi na sa mga Iloy. Hindi na sa Iloy, no? Parte Sa mga mahal ta sa kabuhi, eh. correct kid. Na. Sa mga mahal ta sa kabuhi, Marijenet. kinahanglan may pulang nga rosas. Marijenet, preparar ka ta, ha? Preparar sang? Sang pula nga bulan. Abi ko sa nagbakal. Ayo di purma. Si Marijenet, kabalo ko, gigil na siya. Gigil na gigil, gutom na gutom. Relax lang, da. Relax na, Marijenet. Sa 14 may imo kagid, no? Ginaunahan, hindi ko bisan, wala na ba? Ay, napilitan naman ta sini. Janet, no? Kay abi mo si Parerex kay Pusipos, eh. Pero magina-prepara, ini para sa imo, no? So, Ayo di purma. i-preparar ang kaugalingon mo. Kung may salyada ba? Dapat tsaka ito na bulang sa Negros Ayo di Coliseum purma. nga magpreparar, no? I-condition na. Daw bulang ang manok ba? Abot si Mr. Sino gani ni? Sino? Migo tabla. Dapat man ta migo? Ati isa lang migo ta. Ayo di purma. Si Sir Joseph Chowab lang. Nasa monitor sa guro. Monitor lang siya guro. Si Mr. Manuel Co, no? Engineer Arthur Normandy. Mga suki ta eh. O si Kapchat, kumusta man? Ang buta daw ay nagidga si Kagawad Jofred. Ambot kun Basta na mo sila. Naman guro to sila sa barangay. Ambot naka-recover sila guro ah. Lawing na to, Uway man sila ga Patsag, no? Ga text di. Ayo di purma. Abi nga Kagawad Jofred, no? Kagawad Jofred. Kagawad Jofred, ikaw lang yabi, no? Pabatsag din. Pang Valentine's Day. Ayo di purma. Ayo. Amo na ang tirada. Sige na kami Sabado pa man, Gani. Pasi pa man lang, no? Nga hindi naman nabutan Domingo, no? Laban. Maglampuas sa Domingo, wine na kita. Si paring Awin Sagay Galio to sa Hinubaan. Hinubaan, no? Kung ano nasa sabong, taga Hinubaan na nasa sabong. Taga Hinubaan na sa. Residente na sa Hinubaan. Para nasa sabong, inang butante ni Israel. Ayo di purma. Hindi naman pupili yes Mayor Estrao. Tapos sa sagli? Oo, tapos na sa iya. Ito nga bata-bata ni Mayor Estrao kung sino tayo Dorse Ati... Hidra guro sa pariawin sa kay mabuto guro. Base guro. Wala sila pulit di bla sa sumag ko puta taytay. Sa sumag. Sa sumag. Sa Yakabago na sila ba? Bago pero dito sa kapulis sa sumag ko puta taytay. Galing. May mansyon man sa dito sa sabon patayin to kaya mansyon niya sa Hinubaan. Galing kay putong isda. Tani ka magpulis tani di na uros likay man tani kay dito sugid lang. Ayo di purma. Nagdalasa mo ba? Di biraw na kanto ka to sa Hinubaan siguro. Biraw na siya kay para ma-obligar siya. Nga magpulis siya, madalas siya sang tuna. Okon, yellowfin. Kanamits ba? Ayo di purma. Bisan bukog lang da kami. Bisan hasang na lang. Di gani atay ka tinahay, walang unod. Si Kirk Jan de la Cruz, may lang pamati. Ato na. Kirk Jan de la Cruz. Paring Kirk Jan de la Cruz. Doon nagkahubing sa sabong. May sikreto na sa Sorex. May sikreto na sa... Anong sikreto yan? Mangkutalang siya. Ayo di purma. Nga nagkahubing siya, no? Gali ka. Basta pamanyos siya. Ambot ako ambot kung banyos o kung tumar, no? Tumar, o kung basi sa panghilambos, no? Nga usaran papaya soap, no? Ay, pwede. Mo ginang abilidad ni pare Kirk Jan de la Cruz. Hindi ma-racing drugs, no? Ay, grabe ang drugs mo kay... Kumuto sa Victorias, tapos nagsabat ang Bakulod, 1.3 man yan. Ang Victorias pala ito man, sobrang ito sa kamilyon? 1 kamilyon man nga. Pila to? 2 kamilyon? Dako-dako ito si Victorias, no? Pero ito dako ni Kuruya ni Major Jury Perto ni siyang station number 8, Hindi
Dako tayo sa Victorias. At ako sa Victorias? 1, 2, 3. Yeah, wait ko lang butri, guro. Mga 2 million na to, guro. Daw mo guro to. 2 million. Nalipat ko din na itong akon nga Oo, ginsulat. 1.3 ni kagabi ang na-recover ni Police Major Jory Perto mong. Grabe, Ang no? hipe sa station number 8. Ang busing ko no sang kuanara sa sulod sa Oo, BJP. kay na-discoveryhan dali sa investigasyon ni Police Major Jory Puerto nga ang ini natakpan lang nga si Mark Daniel Angat ni nga taga Barangay 14. Ang busing ako sa sulod sang BJP Takuling. Uy, ka video call sila nag-Aksyon kung magtransaksyon. Oo, delivery. Abi, halimbawa. Kasulod pa na din cellphone niya. Amo na dapat diskubrihon sa mga taga BJP da. Nga mo nang ka-eksito sa ila nga may mga nagasulod nga mga cellphone sa ila nga hula-hula da. Ba, do hindi mayaw. Amo na silang plan ni Major Puerto kasi ginawa na nila ka-operator sa kuwa. Pero ang transaksyon nga mga preso nga mga kinala nga mga drug pusher to kontrolado nila. Wala lang yan sila. Oo, kontrolado nila. Kagamo na sa mga high-tech na video call na sa sabong kuno Aksyon Rex mong. Transaksyon niya siling ni Daniel Mark Daniel angat ni kasi Roberto siling niya sati. Ang among transaksyon na video call lang. Ang balon nyo ko na nga mo ni mabot ang items. Amo ni si Talpulano ang makuha. Ya, tapos ang bayaran ay Aksyon Rex. Online man ang transaksyon. Oo, bayad ka, kuan, mapadala ka sa ATM or ang uso sa mong palawar sa mong Aksyon Rex kay nadiskubrihan ni Puerto sa kay Angat. Oo, may napadala. Oo, may napadala sa kay may padalaan nga kwarta si kuan si Angat duwagid ka Palawan Aksyon Rex. February 1 kag 20 January 1 kag 28 plato mong. Bukod lagko sa mga kwarta nga ginapadala ni Angat sa ilang sa mga tao nga nagapadala drugs di sulat sa Bacolod Aksyon Rex. Diyan mo na nga daw mismo si Major Puerto na kibot sila kay man kung di mo matunduman ato matakpan lang si GC Masgong tubla kag si Christian Ginanaw tubla sa may purok ano to nga purok basta sakop to sa Mandalaga ato lang 714 to. Ang amo pa ne? Ang GC Masgong lahi man ang iyang abusing sa BJMP sa kuan Takuling. Ano man ang kuan ang motos Aksyon Rex video call man. Ito ka high-tech nagisubok Aksyon Rex ang kuan ang operasyon kagaya lang ang mga kinala nga mga drug pusher sa BJMP may diskarte pa kato halos makontrol pa nila ang ilay operasyon sa droga pisar ni sila ang nadakpan nakakara na ya sa sulod sa presuhan sa BJMP. Yung sinong chips ang BJMP da sa Takuling Aksyon Rex siguro wake up call ni sa ato nga BJMP. Kaya may mga dati nadakpan si Sir Puerto nagligad ng mga tinuig nga ang transaksyon handumanan BJMP man. Oh, isiling ko to di mayo ni. Daw amo ni nga patay-patay sa pulis. May production sang marijuana sang shabu sa sulod sang BJMP. Di amak mo ng BJMP nga to kasi exito ta magsulod ka. Gani man. Pati yung sabong nga ara sa sulod tipan mo nga ni-recover cellphone pa. Anay pagdagpo sila nga bulyo mo. Iposelbi sa cellphone hindi mamalaan nga may mapapuslit da. Alang-alang gin mapadala na sa hangin. Alam mo na sila mas ginamos ang cellphone. Daw hindi mayo. Discoveryada mga heads ang BJMP naton di. Handumanan ag Takuling na atensyon ng mga head na ito sa BJMP. Dapat patigay ko ipa-check tanibi kung sino ganing chips ang BJMP sa Takuling kag sa Handumanan. Handumanan, no? Kaya awareness lang kayo. Arin na ginawa. Nagkakaranta na mga dakpa sa polis na ho. Ang mga busing nila na sa sulod sa bilangguan niya mong amuya ang nagakontrol kung paano i-distribute kung paano sila magbayad sang ila nga ginpakal nga sabo. Ari si Major Puerto sa interview sa Aksyon Radio. Transaksyon siya ang amando ang sa sulod sang BJMP Takuling. Yes. Para sa cellphone na recover na video call siya. Tapos ara sa sulod. So amo ning amando kung saan umaabot ang volume sa drug sa iya. Pag ang makuha nga patawgan sa iya gina-text kung sino tagaan niya. Ang transaksyon sa mong sir, cellphone na? Oo sir, video call sa cellphone. So amo man yung natabo sang una talang dakop sang February 1. Takuling BJMP ang mandok sang transaksyon sa drugs.
video call manigyapon sa ta cellphone. Okay, because I remember ang 714,000 kay GC Masgong to, BGMP takuling matawag siya ng transaksyon. Yes sir, dito man sulod. So kumana ang transaction video call sa cellphone. Isa rin siya sa kagrupo ni Angad ni sir? Bali si Angas, lain man ng video call niya para sa messenger nga gina-video call niya. Atong si Masgong lain man to, identity ng video call niya sulod sa takuling BGMP. So ang gwa diri sir, ang transaction video call siguro ti ang bayranay guro sir basi kung ginapagi naman sa ATM or pera padala ano man. Palawan sir kay kagabi na dua ka transaction sa Palawan January 4 o January 20 nga padala ni Mac Daniel sa dua ka persona then na inangalan ang receiver. So Palawan ang ginapadalaan sa kwarta nila sa trucks. Bali magbayad na sir. O sir, pero Palawan ng transaction sa kwarta kung mag-ulog ng kwarta ni ang ating Bulig. So can we say ngayon si Angad kag si Masgong laylain yung mga boss sir? Laylain ang video call. Kita mula na, i-call ta ng atensyon ha, sa BGMP head section da, sa Takuling, kag saan man na wake up call ini sa inyo na ni tuka kung paano nyo makontrolar ang mga cellphone nga sekreto nagasulod dira sa sulod sang bilangguan. Ang dako ka pamangkot Aksyon Rex, pila. Gani, pila? Pila ang kada unit sa cellphone. Nga nagasulod. Tag pila ang unit sa cellphone nga magsulod. Dapat ginatagaan na itropangod sang aton nga mga head section sang BGMP Takuling kag barangay Handumanan. Pasabton taning BGMP Takuling kag Handumanan kundi sila magsabat Ilan na parilibtas la. Dapat ang BGMP ang dumanan kang polis Bacolod may arang nga tie-up tani mo. Ti ang polisya sa Bacolod yara na yan. Askidal martirya o pinaya. Grabe na yung paninguhasan ng polis Bacolod. Karoon kung narama lang sa prisuan dagahalinda na. Gani amo na yan ang BGMP naman lockout kasi separate unit man na mong. Ang BGMP kag PNP separate unit isla. Di dapat kung magasama mga basketball kung kami mag-basketball Aksyon Rex may teamwork kami nga duwa. Pasa-pasa lang ang impormasyon. Ayos? Gani, ayos. Okay, happy Valentine's. Report kay ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magmano ng Kasiling. Mga kaksyon sa di ka mga bahay sa Pinas na buton ka sa pabalita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay. No? Ang nagasuporta ni sa mga katulanan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila mga Jergo, tip mapakadis city kita na no? Pediatric vaccination para sa mga edad 5 tub 11 anyos magasugod na. Buwas 14. Yaring countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, mag-umpisa na ang pag-vaccine sa mga kabataan na edad o 5 katuig pakantuon si anyo sa bayan sa syudad sa Cadiz. Ini ang pahayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga mag-kick off na ang ining pediatric vaccination para sa mga minor de edad sa sining 5 years old to 11 years old. Bangod nga buwas nga adlaw mag-abot naman ang bakuna. Gina-encourage karon sang amon dire nga local government unit nagsubugman ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa mga ginikanan nga dapat lalo ng ilang mga kabataan sa Lunes sa bayan sang Cadiz City Arena sa diin wala sang iban nga i-cater kundi inigid lamang nga kategory
sang pagpabakuna. Kaya payag di Dr. Maria Victoria Ibanez. Aton din, maabot ang aton nga vaccine sa pedya nga 5 to 11 years old sa buwas sa Bado. So, manag na yung province either sa Sunday o sa Monday. So, nagplana kami na makikot with yung kadit sa Monday, February 13. So, Valentine's Day, siguran ka na. Ay, aton sa bunga cases, damo kami nakita nga ang mga bata nila kayo below 11 years old. Suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, wala sing dapat kang awan ng mga ginikanan, bangod nga ini ang igaturok nga vaccine para sa mga kabataan. Ang formulated ini kag ini ang brand nga Pfizer. Ginpahayag sini nga matuod nga mataas gid man ang immune system o mabako ng immune system sa mga kabataan. Pero tungod yari kita sa sining COVID pandemic, dapat gid nga ang mga kabataan ang may ara nga duga nga proteksyon sa ila sini nga lawas. Iya sini nga pahayag nga pagkatapos nga kung matapos na ginang diri sa may city proper pagi sa venue diri sa Kanisarina, saka man sila sa mga kabukiran agod nga matalaptap gid ang mga kabataan nga mabakunahan. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas lambuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa Iluhanta si Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. 3 ka mga barangay ho nagdugang sa 8 ka mga barangay drug cleared sa Banwa sang Calatrava matapos nga ginpatigayon nga Regional Oversight Committee deliberation. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex sa 11 sa 40 ka mga barangay sa Banwa sang Calatrava nangin drug cleared matapos ang 3 ka barangay nakapasar sa natapos ng Regional Oversight Committee deliberation kahapon nga adlaw. Ang Oversight Committee ang ginakalakipan sang PDEA, PNP, DLG kag local government units sang Calatrava. Ang barangay Tilim, Castellano kag Lemery ang 3 ka barangay nga nakapasa sa natapos lang ang deliberasyon sa Regional Oversight Committee. Samtang padayon naman ang panawagan ni Pulis sa Major Lumiain Lidawan o IC Chief of Police sa Banwa sang Calatrava sa mga kapitan nga nagapakatiga sa pagsumiter sang ila drago at slis sa kabulisan nga magsumiter na sang ila folders sa mga ini. Suno pa sa kay Lidawan may mga kapitan nga wala nagakooperar sa kapulisan sa wala pagsumiter sang ila listahan sa mga drugs personalities sa ila barangay. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling mga kaaksyon din kaman sa Pinas labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Evergreen Herbal Capsule. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad kay Sir Kimpo Yolo. Pasensya gid sir, no? Alang-alang gid ta sa tiyempo, Sir Kimpo Yolo, no? Salamat gid sa inyo sining pakigupod. Kita-kits kita buwasa sa Sabado nga edisyon sang inyo sining palatuntunan. Nagagda na kita sa masunod nga pagpangalagad sa This Is My Life program upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong sa mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig.